88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:06. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast.
The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga adlaw Enero 6, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Mayor Jerry Triñas pabor sa signal jamming kung mayara sang nagakaigo nga kagamitan ang National Telecommunications Commission. Sa dugang nga balitang lokal, 1,700 ka police personnel iga-deploy sang Police Regional Office sa Pier 06 para sa Ati-Atian Festival 2025 sa probinsya sang Aklan. Samtang head sang PLDT sa Panay, ginahingyo ni Mayor Triñas nga mag-resign kung hindi maka-issue sang written apology sa ilang nga subscribers kasunod sang pagkadula sang internet sa GM Basa City proper. Sa piyak nga bahin, barangay official sang Kamangay kaginta sa Liganes, magapasar sang resolusyon nga nagadumili sa pagaboy sang alokabasang talaba sa bakante nga lote. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, Comelec, dismayado sa nagalinapta nga mga nawong sang politiko antes pa man ang campaign period. Sa dugang nga balitang nasyonal, Kamara nakalista sang pinakamadamo nga napasar nga hagna. Sa balita international, Ukraine naglunsar sang counterattack sa border nila sang Russia. Kag sa ato naman balitang sports, Alex Yala handa na para sa Australian Open qualifiers. Kag sa ato naman balita sa patag sang entertainment, Jan Estrada nag-aangal sa fake news na tuhoy sa ila ni Barbie Imperial. Kagamay ito ba ng aton mga headlines sa ato nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mga pamantalaan. Was pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:12. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa balita lokal, pabor si Mayor Jerry Triñas sa ginaduso nga signal jamming sang Iloilo City Police Office o kung ICPO para sa naghihilapit nga dinagyang festival highlight sa Enero 26. Suno kay Joy Fantilaga, spokesperson sa alkalde, ginpahayag sining pabor ang alkalde kung mayara sang nagakaigo nga kagamitan ang National Telecommunications Commission o kung NTC Region 6 para sa pag-jam sa signal sa mga target nga lugar lamang kag mapasiguro nga hindi na masulit ang natabo sa nagliligad nga dinagyang kung sa diin
diin apektado ang pila ka mga banwa lakip na ang probinsya sang Guimaras. Dugang pa sa natungdan nga katuyuan sang signal jamming nga mapasiguro ang safety sa mga bisita kag mga VIPs nga magapadulong sa syudad sang Iloilo sa Enero 26. Sa karon ang NTC ang wala pa sang nagakaigo nga mga device para sa ginahingyo sang ICPO nga target signal jamming. Sa kaangot nga balitang lokal, ginakabigman sang Police Regional Office sa PRO6 nga inconvenient para sa matong malanaw ang pagpatigayon sang signal jamming sa tion sa Dinagyang Festival 2025. Suro pa kay PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki nga kung ma-assess nila nga hindi man kinahanglanon ng signal jamming, hindi na nila pag-recommend ang nasambit nga tikang. Dugang pa sang direktor nga mabudlay man ini para sa iban nga tumalanaw bangod madulaan sila sang komunikasyon sa iban nila nga kaupdanan sa bugos nga oras sang aktibidad. Samtang padayon naman niya ginadiskusyonan sang kapulisan ang nasambit nga tikang. Sa iban pa naton nga balita lokal, maga-deploy ang Police Regional Office 6 o Pro 6 ang 1,700 ka mga police personnel para sa Ati-Atihan Festival sa probinsya sa Aklan. Suno kay Pro 6 Director Brigadier General Jack Wangki nga kabahin ini sang ila security plan agud nga masiguro nga mapabilin ang matawhay kag malino nga pagselebrar sang ati-atihan kag masiguro man ang safety sang publiko. Dugang pa ni Wangki nga ang 1,700 nga mga PNP personnel ang mahimo nga ibalik sa Iloilo agud nga mag-augment naman sa Dinagyang Festival 2025. Sa dugang balitang lokal, ginapangabay ni Iloilo City Mayor Jerry Petranya si Dennis Macapagal o kung Macapagal ang head sang telco company nga PLDT sa Panay kag Palawan nga mag-resign gilayon kung hindi ini mag-issue sang written apology sa ilang mga subscribers antes alas 5 sang hapon. Ini kasunod sang pagkadula sang internet connection sa JM Basa City proper bangod sa pagpangutod kag pagkuha sang kable sang kuryente sang telco kag cable company sa Calyarial sang tinalikdan matapos nga nagpromisa ang mga ini nga hindi maapektuhan ang ila serbisyo. Samtang personal naman nga nagbisita si Macapagal sa alkalde bango kun agud mangayo sang pasaylo sa pagkadula sang internet connection sa City Hall kag nagpasalig nga mabalik na ini. Philippine Standard Time alas 6:15. Ang masunod naman ng mga balita ngayon yung mabatian, igadulong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gin magtumarbis na wala sang kinanan. Mighty C, labi nga gin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig agud maghahamis ang kutis bisan pa nga may edad na. Nagabulig ba niya sa aton heart health? Agud makalikaw kita sa balatian nga stroke kag heart attack. Ginaupdan sang Iloilo Provincial Government ay ka-24 ang anibersaryo sang RA 9003 o kon ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Suno kay Mitz Peña Florida sang Provincial Environment and Natural Resources o kon PINRO nga gina-highlight sang Iloilo Provincial Government ang 5 R's nga mo ang reduce, reuse, recycle, repurpose kag rot. Dugang pa sang natungdan nga may calendar of activities nga ginahanda ang PINRO kadungan sang isa ka bulan nga selebrasyon kasubong na lamang sang province-wide Limpyo Dalanon. Angot diri subong adlaw, ginpatigayon ang kick-off celebration pinagi sa Limpyo Dalanon kung sa diin may yara sang ginhimo nga deployment para sa mga magapaninlo sa probinsya. Naibulaan nga ginhatagan sang prioridad sang provincial government ang katinlo sa probinsya bilang kabahin sang tourism campaign. Sa piyak nga bahin, nakabalhag o kung nakarecord sang masobra 747.3 million pesos nga balor sang kahalitan sang sunog sa Western Visayas sumalin sang Enero tubtob bulan sang Desyembre tuig 2024. Sandig sa data nga nakuha sang K5 News FM Iloilo sa Bureau of Fire Protection o kung BFP Region 6, nagapanguna diri sa may pinakadako nga kahalitan ang syudad kag probinsya sang Iloilo kung sa diin nagdangat ini sa 403 million pesos. Samtang inasundan naman ini sang Negros
Negros Occidental kung saan naka-record sang 173.5 million pesos nga kahalitan, 76.9 million pesos sa Aklan, 40.9 million pesos sa Antique, 51.1 million pesos sa Capiz, kag 1.7 million pesos naman sa Guimaras. Nahibaluan nga yara sa 3,432 tanan ka sunog ang ginrespondihan sa mga fire stations sa idalom sang BFP Region 6 sa Western Visayas sang tuig 2024. Inay nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika DTX 500. Sa mga may diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyansang kagabihon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ni para makalikaw kita sa mandamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Ang Klinika DTX 500 Superior Antioxidant. Magapasar sa resolusyon ang Barangay Gintas kag Barangay Kamangay sa Banwa sang Liganes nga nagdumili sa paghaboy sang alokaba sang talaba sa bakante nga lote nga napatung-an sang duha ka barangay. Naibulan nga nagreklamo ang pila ka mga pumuluyo sa lugar bangod sa baho sa alokaba sang talaba kag mga damog. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Kamangay Kapitan Arnold Bactong, gidpayag sining nakaistoryahanay na sila sang mga opisyal sang Gintas kag municipal government kag sumuman sa Mindro sang nasamit nga banwa angot sa isyu. Sunod pa sa iya nga may tricycle driver nga nagadulong sang sinako nga alokaba sang talaba kag itumpok sa lugar kung sa diin gikan ini sa Barangay Bitoon sa distrito sang Haro, siyudad sang Iloilo. Alas 8 o kung alas 9 naman sang agang masami ginatambak sang driver nga si Tibong Argilies ang alokaba. Samtang sunod naman kay Catherine Istaya, isa sa mga nagreklamo nga 5 ka tuig na ang haol nga dala sang baho sang alokaba sang talaba sa ila lugar. Sa ato naman pinakaulihing balitang lokal, yara na gid lamang sa 42 ka mga eskwelahan ang nagkanselar sang face-to-face classes tungod sa epekto sang mga aktibidad sang Mount Canlaon sa Negros Occidental. Dako ang pagnubo sini kun ipaanggid sa mga datos sa nakaligad nga mga sinimana base sa Department of Education ug DepEd Region 6. Sa nasambit nga numero, 6 ang nagikan sa Schools Division Office ug SDO La Carlota City, kag 36 naman ka eskwelahan halin sa SDO Negros Occidental. Samtang yara naman sa 26,286 ka mga estudyante ang nagapabilin sa Alternative Delivery Mode o ADM. Sa karon, nagapabilin sa Alert Level 3 ang status sang Mount Canlaon. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:20. Balitang National. Sa ilo kita Banwa, sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balitang nasyonal, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, dismayado si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa mga politiko nga nagalinapta na ang mga itsura sa mga poster sa mga karsada kag may mga pasayod na bisan wala pa nag-umpisa ang eleksyon kag campaign period. Suno kay Garcia, nagakasubo sila sa mga ginahimo nga inisang mga politiko. Nahiblaan nga base sa kasuguan hindi sakop ang premature campaigning bangod wala pa ginakabig sang Korte Suprema nga kandidato ang mga natungdan kag magasulod lamang ang ila poder sa pag-umpisa sa election period nga magasugod sa Enero 12. Pagkakilalahon lamang ang mga politiko bilang kandidato sa unang adlaw sang campaign period sa Pebrero 12 para sa national elections kag Marso 28 naman para sa lokal nga piniliay. Bangod sini ginapahanumdom ni Garcia ang mga politiko nga maghinay-hinay lang anay bangod nga paghatagan man sila sang 45 kadlaw para sa lokal kag 90 kadlaw naman para sa national positions nga magpangampanya.
Lito naman kita sa dugang balitang nasyonal, nalista sang Kamara ang bagong record sa pinakamadamong napasar nga hagna sa idalom sang pagpamuno ni House Speaker Martin Romualdez. Humalin sang magbukas ang ika-19 nga Kongreso sang Hulyo 25 tuig 2022, tubtob sang Desyembre 27 tuig 2024. Naglabot sa 13,454 ang napasar nga mga hagna. Sa nasambit nga mga numero, 1,368 ang naprubahan, kung sa diin 166 ang nangin kasuguan o kunlayi nga ginalakipan sang 73 ka national laws kag 93 naman ka local laws. Samtang sa 13,454 ka hagna o kun bills, kon 11,241 ang bills, 2,212 ang resolutions kag isa naman ang petisyon. Sa 1,000 o kon sa 178 ka session days na proseso sang Kamara ang 4,760 ka hagna o kun ang average nga 12 ka hagna sa kada session. Ini nga ba sa aton mga pagbalita ginadala naman sa kalwan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Magabulig ang Department of Labor and Employment o kunduli sa pagtumod sa mga kwalipikado nga mga benepisyaryo sa implementasyon sang ayuda sa kapos ang kita program o kun AKAP. Suno kay Dole Undersecretary Benjo Benavides nga sa epekto sang Convergence Program o kun pagpakigbahin sa pagpatuman sang AKAP, magabulig ang Dole sa Department of Social Welfare and Development o kun DSWD sa pagtumod sa minimum wage earners. Kadakip naman diri ang pagtalana sa mga dokumento nga ila igasumiter agod pamatud-an nga sila ang minimum wage earner nga mahimo makita sa ilang mga kontrata, Certificate of Employment kag Income Tax Returns. Samtang magabulig man ang duli sa information dissemination sa publiko agod ipatag ang AKAP program. Sa piyak nga bahin, ginhaylo ni House Minority Leader Marcelino Libanan ang gobyerno nga magtukod sang bago nga International Prisoner Transfer Program nga kapareho sang Estados Unidos nga nagatuyo nga masaylo sa Pilipinas ang mga napreso nga mga Pinoy nga nasentensyahan sang nagkalain-lain nga mga kaso. Suno pa kay Libanan nga pinaagi sini mapalapit sa ilang mga pamilya ang mga convict nga mga Pinoy para sa ila rehabilitasyon. Partikular na nga ginahaylo ni Libanan ang Department of Foreign Affairs sa DFA, Department of Justice kung DOJ, kag Department of Migrant Workers kung DMW, agod niya mapatuman sa pungsod ang bag-o nga programa. Balita International. Sa detalye naman, banwa sa ato nagapanguna nga Balita International, ginadulong naman sa kalwan sa Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Wala untat ang kalipay kung naka-extend the food supplement ka. Bastantes amino acids kag phytonutrients. Gani ginapatasin ni ang libido, kag ginabalik ang gana, kag ginapaayo ang performance. Nagapaayo man sang sirkulasyon sa aton dugo, kag naghatag sa aton sang kabakod para nga hindi kita dali kapuyon. Extend the food supplement for men. Naglunsar sa malapnagon nga counterattack ang Ukraine sa southern Russian border regions nga Kursk. Suno kay Andriy Kovalenko nga ang nagapamuno sa Ukrainian Center for Countering Disinformation nga ginhimo nila nga kibot nga pag-atake batok sa mga Russian forces sa pila ka mga lugar sa Kursk ang bilang balos sa ginhimo nga pag-atake sa mga ini sa nakaligad nga bulan. Una nga naghiwat sang pag-atake ang Ukraine sa Kursk sadto nga Agosto kag nasakop ang halos tanan nga teritoryo. Gintawag naman sang Ukraine nga nagakadapat lamang sa Russia ang ila ginhimo nga pag-atake. Sa dugang balita sa luwasang pungsod, ginakusahan ni Israeli Defense Minister Israel Katz ang Hezbollah nga wala ginasunod ang mga termino sa ceasefire deal. Isa sa mga gintumod sini amo ang hindi pag-isol sang Hezbollah sa border nila sang Litani River. Nagpaandam naman ini kung hindi ini masunod, mapilitan ng Israel nga maghimo sang tikang o kung paagi agud masiguro nga luwasang pagbalik sa mga residente sa ilang mga puluyan. Nahibaluan nga nasaad sa ceasefire deal nga dapat ang mga soldado
Estado sang Israel ang magbiya na sa Lebanon pag-abot sang Enero 26. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kalawan sang Clinical Spur Biotics. Pwede billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinica Spur Biotics. Nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kulon, agad makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Clinica Spur Biotics. The Fortified Probiotics. Pangatubang sang dako nga pagpanghangkat si Pinay tennis sensation Alex Iyala sa pagpasakop sini sa Australian Open qualifiers. Idibangod na talana sini nga makasambuha ang ranked 27 nga si Jana Fit sang Croatia sa opening round alas 7 sang aga buwas nga adlaw Martes oras diri sa Pilipinas. Mangin masandukot naman ang nasamit kahampang bangod 3-round qualifying phase lamang ini nga pasakupan sang 128 ka mga players. Padanglitan magadaog makasambuha ni Iyala sa masunod nga round ang sinuman nga magadaog sa tunga nanday Victoria Ronkakova sang Slovakia kag Sinia Kroos sang Austria. Yara sa ika-147 nga pwesto ang sang Women's Tennis Association si Iyala samtang si Fit naman ang yara sa ika-136 nga pwesto. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, nag-angal o kon may say ang aktor nga si John Estrada sa intriga na tuhoy sa ila sang aktres nga si Barbie Imperial. Nagpost ni sa iya social media account kung sariin ginbutangan niya sang caption nga fake news ang screenshot sang balita nga nagaangot sa iya sa rumored girlfriend ni Richard Gutierrez. Sunod sa iya nga wala siya nakahibalo kundi nagumpisa ang katuntuhan nga nagaling sa ila ni Barbie. Ginpatag niya sa caption nga hindi niya kilala sa personal nga label si Imperial, apang kilala niya ini bilang isa ka artista. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Philippians 4:13 nagasiling, masarangan ko nga tubangon ang bisan ano nga kahimtangan paagi sa bulig ni Kristo nga nagapabakod sa akon. Philippine Standard Time, alas 6:29. Gagamit ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening nandra sa aton sining maukod nga tagpalamati kag mga live viewers kay Mami Immaculate dara sa may distrito sang La Paz, kay Sir Edgar Badbadon dara sa may Banwasang Kalinog, Iloilo. Happy birthday Daddy Edgar Badbadon. And of course mga ka K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7, makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantiyan man ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan Fonpal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.